Ginkumpirma ni Senate President Vicente Tito Sotto III nga mayara sang plano nga kakason siya bilang leader sang Senado. Ginpagwa ni Sotto ini nga statement isa ka adlaw antes natala na nga botohan sang Kamara kung i-impeach o kung hindi si Vice President Sara Duterte. Suno kay Sotto, sundo niya kag itibong kung ano ang nakabutang sa konstitusyon kag kung ano man ang matabo, itugyan na niya ini tanan sa plano sang Ginoo. Nagwaliwat ang huring-huring nga may kudeta sang nagresume ang session sang upper chamber sang Mayo 4 matapos nga ginaprubahan sang House Committee on Justice ang articles of impeachment batok kay Duterte. May caucus naman nga ginhimo ang Senate Minority Bloc kung sa diin nakitaan pagani nga nagsulod si Senator Camille Villar nga halin sa majority. Ginaligar nga ang nagaplano nga kakason si Sotto amo si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano. Nagagwa sa huring-huring nga ang ginapangaluyagan si Senator Loren Legarda nga magbulos bilang Senate President. Apang komplikado ang pagkuha sang 13 ka boto, agud nga maislan si Sotto subong nga wala naga-report sa Senado si Senator Bato de la Rosa. Ilabi na nga may bag-o na naman nga aligasyon nga may warrant of arrest ang International Criminal Court batok sa iya. May nagagawa man nga mga impormasyon nga nagapang-alang-alang pa ang mag-utod nga Villar nga magsaylo sa minority, ilabi na nga may kaso sila nga naangot sa aligasyon sang market manipulation, fraud, insider trading kag misleading disclosures nga naga-involve sang Villar Land Holdings Corporation. Ang nagabug-o subong sa minority block amo Sanday Cayetano, De La Rosa, Francis Cheese Escudero, Jinggoy Estrada, Bongo, Amy Marcos, Rodante Marcoleta, Robin Padilla, kag Joel Villanueva.